Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Updatein ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa Kekat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sandigan Bayan, ginbasura ang kaso bato kay Anay Bacolod City Congressman Monico Puentevilla angot sa ginaligar overpriced nga IT packages. City Legal Office padayon sa clearing operation sa downtown Bacolod. Lalaki nga ginbuno-buno sa viral nga video sa social media, isa ka tricycle driver nga nakaaway ang subong yaman nga driver bangod sang hinubog. COVID patient ka nakarga sa ambulansya nga naaksidente sa Bacolod, napatay. Kag sa good vibes, masobra si senta ka mga local producers gintipon para mag-display sang ilang nga mga produkto. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hardinero sang isa ka resort sa siyudad sa Talisay ang ginpatay sang iyaman kaupod nga mga empleyado. Patay ang hardinero nga si Rogelio Ducay matapos ginluthang Domingo sang gabi sa sulod sang compound sang resort sa Barangay Kabatangan sa Talisay City. Ang suspect amo ang magtiyo nga iya man upod nga empleyado sang resort. Suno sa investigador nga si Police Corporal Aljon Bautista, may watchman nga nakakita nga gintiro sang 4 ka beses si Ducay sa sulod sang isa ka kubo. Away sa trabaho ang motibo sang pagpaniro suno sa pulis. Suno kay Bautista, ang suspect ang isa ka gwardya sa nasambit nga resort. Iya kaupod ang yatiyo nga gwardya man sa pagpatay kay Ducay. Padayon pa ang follow-up operation sang kapulisan, agud madakop ang mga suspetsado. Sa number 9, tricycle driver patay matapos nga ginbuno-buno sang iaabyan kag kasubong man nga tricycle driver. Insidente nakuhaan pa sang video kag ginpasapasahan sa social media. Patay na sa mabtan sa kapulisan ang 41 anyos nga tricycle driver nga si Dennis Panige matapos siya nga ginbuno-buno sang iyaman kaupod nga tricycle driver. Suno kay Police Captain Leo Estopa, commander sa Police Station 2, updanay inom Domingo sang hapon ang biktima kag ang suspect nga si Judy Enopia. Ginpapuli na suno sa pulis ang suspect si Panige bangod tuman na ini kahubog kag ginmaduan nga hindi na magbalik. Naakig suno sa kay Estopia si Panige gani nagpauli ini kag nagkuha sa kutsilyo kag ginbalikan si Enopia. Pag-abot ni Panige dala ang kutsilyo, nagpalagyo si Enopia kag nagkuha man sa kutsilyo suno sa pulis kag naglautay ang duha. Sa bahin sa purok nangka sa Barangay 3 suno sa pulis na corner ni Enopia ang biktima kag iya inigin buno-buno. Dili man nakuhaan sa isa ka netizen sa video ang insidente kag ginpasapasahan karon sa social media. Mag-abyanay man ang suno sa pulis ang duha kag ang tuman nga kahulugbon amo lang ang kabangtanan sa ilang pag-inaway nga nagresulta sa pagkapatay ni Panige. Giliw naman nga aresto ang suspect. Sa number 8, Philippine Coast Guard Southern Visayas District ang nagabaton sa donasyon para sa mga apektado sa Bagyo Ulysses sa Cagayan Valley kag Bicol Region. Padayon ang panawagan karon sang bulig sa mga residente sang Cagayan kag Bicol Region bangod sang halit sa ila sang bagyo nga Ulysses. Gani ginpagkamaayo sang Coast Guard nga magbulig sa pagbaton sa mga donasyon para sa mga pumuluyo didto. Suno sa kay Captain Eduardo de Luna, PCG Southern Visayas District Commander, sarang magbilin sa mga donasyon sa ila district headquarters sa Barangay Banago sa Bacolod. Sa number 7, si Palay City wala sang panibago nga kaso sa COVID-19 sa sulod sa 7 ka adlaw. Wala sa may na-record nga bago nga COVID-19 cases ang syudad sang Sipalay sa post sa lokal nga panguluhan sang Lunes. Sunod sa lokal nga panguluhan na tigayon lambot ini bangod sang pagsunod sa mga pumuluyo sa mga lokal nga pagsulundan. Gani ginahaylo ang tanan sa pagsunod sa health protocol, kasubong man checkpoint protocols para mapabilin ang kasubong nga estado sunod sa lokal nga panguluhan. As of November 16, 2020, may 126 ang yara sa quarantine facility kag 1,749 naman ang na-discharge.
Sa number 6, Bacolod Vice Mayor Elcid Familiara nagsiling nga wala sang kamatuoran ang nagalapta nga impormasyon sa social media nga nagasiling nga pwede na makahampang sang basketball sa mga barangay. Nagalapta karon sa social media ang isa ka infographics nga mayara sang logo sang Sangguniang Kabataan nga nagasiling nga mahimo na maka-basketball sa mga barangay. Pero ginpahayag ni Bacolod SK Federation President Aisha Villaflor nga hindi sa ila grupo naghalin ang amo nga infographics. Suno kay familyaran, professional basketball pa lamang ang ginapahanugutan sa karon sang National Interagency Task Force kag hindi pa pwede ang local basketball games bangod sa COVID-19 pandemic. Gindugang pa sang PC Alcalde nga nagaplano ang lokal nga panguluhan nga temporaryo nga pangkuhaon ng mga basketball ring sa mga barangay agud nga malikawan ang paghampang sa mga pumuluyo samtang ginadumilian sa karon ang close physical contact sa mga pampubliko nga lugar bangod sang pandemya. Sa number 5, Negros Oriental may duha ka mga panibag-o nga COVID-19 deaths. Dun sa 71 kag 73 anyos nga mga lola ang napatay gagikan sa Baywan kag Tanhay City. Nagsaka na sa 14 napatay bangod sa COVID-19 sa Negros Oriental. 496 ang total COVID-19 cases sa probinsya kag 163 ang active cases. Ang gihulgan kag Bayawan City amo sa gyapon may pinakamadamo nga kaso sa COVID-19. Samtang ipaiway subong nga tuig sa Dumaguete City ang Fiesta Gathering sa ika-72 nga Charter Day sa syudad. Sa Nobyembre 24 tubtob 25 kuntani natala na ang annual fiesta ugaling ang Local Interagency Task Force sa syudad ang nagpanawagan sa publiko nga likawan ang gathering. Subong nga tuig agud malikawan ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Ang Dumaguete ang karon miyara sang 6 ka active cases. Plano sang LGU nga himuon na lang virtual o online ang mga aktibidades para sa ilang charter anniversary subong nga tuig. Sa number 4, nagtaliwan ang COVID-19 patient nga karga sang ambulansya nga naaksidente sa Dalan Lacson, San Sebastian sa Bacolod City sa nagligad nga semana. Ini ang ginkumpirma ni Mayor Pedro Zayco sa Cabancalan City. Suno kay Zayco, ang 78 anyos nga pasyente kag isa ka retired nga pulis ang nagtaliwan tungod sa masakit nga ginabatsyag kag indi bangod sang aksidente. Ang natabo nga aksidente kung sa diin may duha pagid kay iban nga salakyan ang nadalahig ang nagresulta man sa kamatayon sang ambulance driver. Samtang padayon nga naka-lockdown ang City Engineer's Office ng Cabancalan matapos magpositibo sa COVID-19 ang assistant engineer nga nagtaliwan sang Domingo. Padayon nga ginahulat ang resulta sang swab test sa mga nagatrabaho diri. Suno kay Zayco, Lunes sang ginswab ang mga personnel kag 3 tubtub 4 ka adlaw magaabot ang resulta gikan sa molecular lab sang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital. Tubtub nga hindi mag-abot ang resulta, padayon nga sirado ang amo nga talatapan. Sa number 3, sa ikaduha nga adlaw sa pagpadayon sa clearing operation sa syudad sa Bacolod, City Legal Office Enforcement Team nagpangsaway sa mga sidewalk vendors pati na sa mga salakyan nga naga-parking sa igad sang dalan. Yaring report. Sa downtown sa Bacolod, ini nga eksena kaina sang aga. Ginpangsaway sa enforcement team sang City Legal Office kutob sa mga vendors nga yara sa sidewalk. Pati ang mga nagapila sa isa ka baligyaan nga wala nagasunod sa social distancing, ginpangsaway man sa mga pulis. Ang mga salakyan nga nagaparking ginpahalin man. Ang mga naga-deliver, ang ginpaariya lang sa delivery kag ginpahalin. May gin-designate nga lugar nga pwede maparkingan sa mga motorsiklo. Sunod sa team leader sang CLO enforcement team nga si Dante Mediasielo, masami sila ang ginabantayan sa mga vendors nga nagabalik-balik lang. Gani adlaw-adlaw man sila nga nagabalik-balik sa downtown. May porosyon siya nga mayara man sang city ordinance nga pwede na da sila. Pero te ina ma-supersede man lang sa sang LG order. Di LG order. Kaya mo ni ari kami di subong. Pero sini mga vendors, mga sidewalk vendors, ginaayo namon nga hindi lang anay magplastar. Tungod nga clearing kami sa mga sidewalk.
Masunod nila nga target amo naman ang mga vulcanizing shops nga nagaokupar sa mga gutter kag mga dalanon. Kwaon gina sila kay sila nang nagapasagabal mapark mo sa lakyan. Mapabulkit, matimirda, tapos mga hindi na blakadalagan nga mga salakyan gina standby da sa kilidalan, tiapon dalan nagagamay. Kahapon, liwat ang insuguran ang nationwide nga clearing operations ng DILG matapos nga mauntat ini dalasang pandemic. Sa number 2, nagsugod na kahapon takeover ang Prime Water Infrastructure Corporation sa operations ng Bacolod City Water District. Inibase sa ginsudlan sining nga joint venture agreement sunod sa Assistant General Manager sa Basiwa nga si Engineer Jeneline Hemora. 197 ka mga casual kag job order employees nila ang ginabsorb sang Prime Water kag 190 naman ang nag-avail sang retirement package nga gin-offer sang Prime Water. Pero mayara karon sang 68 ka mga empleyado sang Basiwa nga wala nagpa-absorb sa Prime Water kag nagpamalibad man sa pagpaton sang retirement package. Tinutuyo sang 25 ka tuig nga joint venture agreement nga mapaayo ang serbisyo sa mga konsumidor pinaagi sa pagdugang sa infrastructure nga nagabalor sa minilyon ka pesos. Damlag pa gindismiss ng korte ang petition for nullification sang JVA nga ginfile ni Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. kag pila ka mga konsumidor sang Basiwa. Months back, naging mo, nakaniyat ang providing sa employees. Kung sino ang gusto nga magpa-absorb, kung sino ang gusto sa management, sabihin mo, nagpilit naman kang mabiling niya sa Basiwa. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Kaso nga ginpasaka sang ombudsman batok sa kay Anay Bacolod Congressman Monico Pontevilla angot sa ginaligar overpriced nga mga IT packages ang gindismiss ng Sandigan Bayan. Base sa desisyon sang korte, kulang ang ebidensya nga ginpresentar sang Special Prosecutor sang Office of the Ombudsman para mapamatud-an nga nagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Anay Pontevilla, Anay DepEd Regional Director Victoriano Tirol Jr. kag Jesse Garcia, ang presidente kag chairman sang Maryland Publishing Corporation nga supplier sa mga IT packages. Tuig 2003, sa ginpasaka sa ombudsman ang kaso batok sa mga akusado bangod sa ginaligar pagbakal sa DepEd sa mga IT packages nga wala nag-agi sa public bidding kag ang pondo nga gingamit sa pagbakal ang nagikan sa Priority Development Assistance Fund sa anay mamalidha. Nagabalor ang proyekto sa 26 milyones pesos. Sandig sa desisyon sa Sandigan Bayan, hindi sa tanan nga tion kinahanglan magpatigayon sa public bidding ang pagbakal sa gobyerno, ilabi na kung wala sang iban nga supplier sa nagakaigo nga items. You know, I thank all the people who prayed for me, supported me all these 13 years that I was harassed by the lawyers of being Yunardia. The first one, the late Alan Zamora, falsified the documents in order to put me in a bad light, and then followed by Bayatan and Piquere, and they did everything to nail me, but in the end justice prevails. So God is good. I'm very thankful. Kag sa good vibes, masobra sa 60 ka mga local producers ang nagtipon para i-display ang ilang mga produkto. Ato nini saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Humalin sa nagsugod ang pandemic, apektado ang pagbaligya sang utan ni Araceli sa Burgos Market sa Bacolod. Gani sa nakakita sang oportunidad nga mag-intra sa community selling, gintestingan niya ini. Gikan sa weekend market sa Villa Angela, karon isaman siya sa mga local producers nga nagabaligya sang utan sa kilid sa Bacolod City Government Center. Suno kay Araceli, dako ini nga bulig sa iya pamilya sa pang-adlaw-adlaw. Siguro daw gid daw halos 80% sang amon nga mga livelihood na kinanglanon daw makabulig gid sa dire lang kami nagakuha sa amon nga kinanglanon adlaw-adlaw. Amon man ni amon nga
kalangabuhian. May kapinsa 65 ka mga local producers ang gintipon sa Gift and Food Bazaar kung sa diin sarang makabakal sa preska nga mga utan, prutas, karne, seafood, uga, itlog, kakanin, kag mga sudan kag madamo pa sang iban. Sunod sa organizer nga si Joan Visitacion, ang ila community selling ang naglawig na sang 5 ka bulan. Humalin sa weekend market karon, pati weekdays natagaan sila sang higayon nga makanegosyo. Especially sa mga wala ubra, at least ang mga employers nila nakakita avenue for them na may ubra sila. Of course, ang mga raw materials also natagaan taman na business ang mga businesses na something like that. Kag pinaagi sa sini nga pagtipon sa local producers suno sa iya, nasaksihan nga kadamo gali sa mga produkto nga ginatanyag ang mga bakulod nun. And ma-amaze ka bala nga kagdamo gali nga mga products ang mga taga-Bacolod nga ginatago lang or ara lang sa ila panimalay na ano pa magpagwa sa ila products, but now they're here. Ang iban luto sa bata nila, sila ang nagapwesto diri, doon po na bala. So do kasadya and knowing na you made a difference, so that's enough for me. Ang happy na ko sila. Kada Lunes tubtob Biyernes ang bazaar, tubtob bulan sang Disyembre. Barb karami kay gintipon sila tanan nga mga local producers ina mga pagsugod pa ni sa pandemic kid nga peak sa pandemic. Gintipon sila nga weekend market ang tawag sa ila sa may Villa Angela subdivision. Subong nag-expand pag sila ng weekdays ay sila sa tupad sang BCGC. Nagabalikan sa mga local products. Ay sa kutungan ng storya, madugutan siya sa Burgos. Grabe to ang motong sa story ta nga wala na siya mayo customer sa Burgos market wala may kasulod dara iya nakakita sa customer sa dira nga area. So malipay siya nga nakaupo siya sa mga amo nga mga bagay. Kanami, manibadami nga mga initiative minyo, nga inang hatagan tungod sa kakatabo subong, hatagan sang opportunity na makaganar o para man makatibawas ka sa naigo nga pandemya. Kay before Saturday lang sila kabaligya sa Villa Angela, kung nag-drive ka pa kato sa Villa Angela pag lampuas mo sa Trinity, kita mo na yung mga vendors sa Dagat-Raya, isa na siya sa mga nagabaligya na utan. Okay. So nakakita siya sa lugar nga mapastuhan, kaya dalato sila sa kilid sa BCGC. So nalipay siya nga amo na kuno siya kapangwa sang ilang pangadaw-adlaw. Kagkadamo sang available nga product. Salamat sa bukayo ha, nakatilawin ko. Di ba? Matamis ang bukayo. Kag, amoy adto mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat siyempre patas kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.